C. Mighty C! Mabaka mga butika. Mighty C! Ang alkaline nga vitamin C. Ako si Rosita, may dysphoria ako. May nag-recommend ang Mighty C Alkaline Vitamin C. Maintain ko ini for 3 months. 1 capsule 3 times a day. Basta subong kung mag-abot ako ng menstruation. Wala na ako makabatsyag sang sakit. Mighty C! Mabaka sa mga butika. Masakit ang tiyan? Masami na budlayan sa pag-ariya? Mag-4 Biotics ka! May fortified probiotics nga nagabulig sa pagbalik sang maayong nga digestion sa 4 Biotics. Kadalhay ang pag-ariya! Coke, sinigang, mapapakook ka sa sarap. Ang sarap ng Coke at sinigang. Mapapakook, mapapakook, mapapakook ka sa sarap. Mapapakook, mapapakook, mapapakook ka sa sarap. Mapapakook, mapapakook, mapapakook ka sa sarap. Sporebiotics, ang best friend sa mga kababaihan. Sporebiotics, gina-maintain ang pH level sa feminine area. Sporebiotics, ginatap na ang fungi nga nagatugas ang fungal infection kag UTI sa mga babayi. Confident ka sa Klinika Sporebiotics. Ginapakilala ang bago nga produkto sa merkado para sa aton kabataan. Memory Advanced Syrup. Ini ay isa ka neurobiotic syrup nga nagabulig sa paglimpyo sa mga nagahalit sa panghunahuna sang aton kabataan. Nagabulig kayo sang neurological disorder. Nagabulig improve sang ila panghunahuna. Naga-increase sang serotonin. Kag para mapabili ng healthy brain alertness and presence of mind sa school sang aton kabataan. I-Memory Advanced yan. Memory Advanced Syrup. Bawakan sa mga butika. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Ang himpilan na pinagkakatiwalaan at pinapakinggan sa iba't ibang sulok ng bansa, Luzon, Visayas at Mindanao, and anywhere in the world via Facebook Live at live streaming. 89.3 K5 News FM, Cagayan de Oro, 103.1 K5 News FM, Tacloban, 107.1 K5 News FM, Olongapo City, 97.7 K5 News FM, Dumaguete City, 95.7 K5 News FM, San Jose Antique, 94.5 K5 News FM, Calibo, 100.9 K5 News FM, Rojas City, 89.1 K5 News FM, Pasig City, 103.9 K5 News FM, Bacolod City. Ito ang himpilan na kampiyon sa balita, kampiyon sa musika, kampiyon sa drama, kampiyon sa komentaryo at kampiyon sa serbisyo publiko sa Iloilo City. 88.7 K5 News FM, championing the lives of the Filipino. The official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM, Iloilo 88.7. Oras sa Pilipinas, oras sa K5 News FM, Iloilo, Philippine Standard Time, alas 4:29. Ini nga oras, ginadulong sa inyo sang Klinika Detox Coffee Mix. Nakakapiko na, nakadetox ka pa, kag suman sang EO, Executive Optical, love your eyes. Mga ka-K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives
lives of the Filipino. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. El Castigador! El Castigador! Ang tinig ng bawat mamamayan. El Castigador! Panig sa katotohanan at tagapagbantay sa katiwalian. El Castigador! Programa na magbibigay ng patas na pagtatalakay ng mga mahalagang usapin ng bayan. Enrico Zurita Jr. ang inyong El Castigador. Ano pong mali sa pagkakakabit sa pipe? Walang pipe eh. Hindi naman tagusan eh, peke lang yan eh. Para mapakita lang na meron, pero hindi naman nakapatong lang oh. Check namin, ano ba talagang ang purpose niya. Anong tawag yun dyan kanina? Jansec? Fake pipe? Hindi ko alam eh. Hindi kasi kami engineer. Unang-una, wala tayong plano dito eh. Ang problema kasi, wala tayong tiwala. El Castigador! Nagsugod na subong sa pag-imbisigar ang gintukod ni Pangulong Bongbong Marcos na Independent Commission for Infrastructure. Nabatian kadakitan ang pagpangusisa sang Special Advisor Baguio City Mayor Binamin Magalo. Nagupod man si DPWH Secretary Vince Dizon. Kita na nagabi-abi sa mga ka-K5 naton sa 180 tanan ka mabarangay sa syudad. Sa 42 ka makabanwanan, kag isa ka component city ang syudad sang Pasig nagabugo sa probinsya sang Iloilo. Kag sa kutob sa mga monitor, sa ilatag sa mga radyo, sa kutob sa nabutan sang aton sa nga pagwaragwag. Kag sumuman sa nagamonitor sa mga Facebook Live sa mga ka-K5 naton sa bilog sa nga Western Visayas, sa bilog sa nga Pungsod, Pilipinas, sa aton mga Ilonggo nga mga OFW, sa di mga bahin sang kalibutan nga nagamonitor pinagi sa aton sa nga Facebook Live. I-like kag i-share ang aton sa nga pagpangalagad. Sa wala pa maka-follow, i-type ninyo ang K5 News FM Iloilo 88.7 para sa din ka mga bahin sang kalibutan. Basta may internet connection lang, sarang ka mong monitor, ma-update mga ka-K5 sang mga pinakauli nga nagakanabo direkta mismo diri sa inyo dutang natawhan. Sa inyong pinalanggang syudad kag probinsya sang Iloilo kag sa bilog sa nga Pungsod, Pilipinas. Welcome na sa pagpangalagad sang programa El Castigador. El Castigador! Direkta sa adlaw sa nga Martes, pitsa 16 sa bulan sang Setyembre. Ikatatlo ini nga Martes sa lima tanan ka mga Martes sa ikasyam nga bulan sa karon nga tuig 2025. Ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Sa kinandan, ako naman ang inyo alagad, ang inyo ka-K5, Enrico Tupa Zurita Jr. Saliwat welcome sa Martes edisyon sa programa El Castigador. El Castigador, Enrico Zurita Jr. ang inyong El Castigador. Una naton check connection naton sa ato sa pag-asa. Liyog ko ka-K5 Lawrence. Kaya ang kinamitor nga low pressure area na develop sa isa sa tropical depression. Ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Na-develop ang ining LPA na sa bahin sang East of Infanta sa may probinsya sang Quezon. Ang ining bagyo pagkatawgo naton nga si Bagyo Mirasol. Ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Kay duwa ining low pressure area, ang isa diri sa may area sang Palawan, pero mo na nag-apekto sa aton ang ining trough no sang LPA diri sa may bahin sang Palawan. Bata mahimo ang ining Bagyo Mirasol. Nag-apekto man diri sa aton sa may bahin sang Western Visayas, specialmente diri sa may syudad kag probinsya sang Iloilo. Kay baloon ta kon anong ang extent no sang saning epekto sang saning bagyo nga si Tropical Depression Mirasol. Ang kampiyon
nga istasyon K5 News FM. Yara na sa ato sa ring linya. Koneksyon naton sa ato sa ring lokal Pag-asa. Kayo maling kagabi tubtob sa ring adlaw. Sining nga matinion sa gyapon maka-experience kita. Now sa ring mapagtupa sa ulan. Pero hindi man tama ikadamo la kung kaysa manipis nga mga ulan. Amo ning pagpulo panalit hi mga ka-K5. Pero amo ning halungan naton kay mahimo na nga makadala ini sa nga masakit o kontrang kaso no sa aton sini nga lawas. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Sige, later lang ha. Kay gina-check pa sa aton sini nga Pag-asa ang monitoring no pero based diri sa information kag na post na mga K5 ang ining low pressure area nangin isa na ka tropical depression Merason. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Ano ba naman bin talupang doon sa ning nga mga balita nga ato siya pag-istoryahan sa ato siya pagpangalagad sa ning nga Martes edisyon sa programa El Castigador. El Castigador Headlines. Pagsugod naton ginpakita naton kag ipabati ang ining video now sa pag-imbestigar sang sining Independent Commission for Infrastructure pinagi sa ilasing nga special advisor sa kay Baguio City Mayor Binamin Magalong upod man ang DPWH Secretary nga si Vince Tadizo kag didto pinaka mga proyekto nga ila ginbisitahan now didto sa probinsya sang La Union. Sus Mario Sipo ang dike nga kuntani ang guaan sa ni may tubo mga K5. Tinungtong lang ang klase sang tubo, nga piki pa nga klase sang tubo, nga kuno abi may lulutsan. Istorya kong dugang sa atong sariga pagpangalagan sa piyak nga bayan. Istoryahan taman ni kay nag-attend kaina si Vice President Sara Duterte now sa hearing now para sa iya sa ning budget sang iya sa ning opisina nga mga surusobra ni 900 million pesos nga budget para sa iya sa ning Office of the Vice President magaka-K5. Why na sang damo pa nga itsiburtse Kaling ni Vice President Sara Duterte sinaway naman ko bais gina kay danuluoy siya sang chairman sang committee nagapagidaro na kuno 80 anyos base kun sa panulukan sa ni pasyag iyabla si Anmay no nga si former President Rodrigo Duterte ang sanatiway nakalusot no sa committee ang nagpayo sa nga budget nga mga almost 900 million pesos. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Sa piyak nga bahin duga pagdaton nga mga balita nga ato siya pag-istoryahan mga ka-K5. Baugin tawag ang atensyon no sa saning mga SK at share dito sa may Manila kasabay Luzon area nga nagpatigayon mga ka-K5 no sang ilasan nga lakbay aral. Pero ang natabo dito lakbay lang daw ay sang aral. Ini matapos mga ka-K5 ining mga nag-alattend nga mga sangguniang kabataan daw sa Thailand di sila nagkaladto. Ang tinutuyo nila dito para kuno nga makatuon ang practice mga ka-K5 sang Thailand in connection sa training kag seminar nga mga-focus kuno sa HIV prevention. Sus Mario Josep nga kita diri di kabalo kita mag-training ka mag-seminar party sa prevention sang HIV ha. Nga makadto kay dito sa may Thailand kag isa pag di ka mga rason na para kuno ma-immerse ang ila kaugalingon sa mga Southeast Asian countries nga culture. Kunong kultura sa iba naton nga mga kaiping nga mga pungsod no mga ka-K5 kag kunano ang mga best practices. Ahay do na kuno ni naabusuhan na ning mga tinaga nga nagkadto kami sa ibang lugar para maobserbahan man namon kag kunong gipatuman nga best practices.
Kay para ko no ma-replicate para madala taman di kag basi kumatuman man diri sa ato sa nga pungsod Pilipinas. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM Headline. Sa ato sa nga balita lokal. Ato karon pag-istoryahan. Sus Mario Jose po amo ginami ko nagatago-tago no. May magkagugma dira nadakpan nag-engeng nakitaan sang isa ka residente. Kanya daw may mga nagakulas-kulas kamay nagagahod-hahod. Now sa gila sing aging lili. Ha, Jesus Mario Josep. Abiya kwan mga ido lang. Balitimo kay mga style nga dog. Ora paigan lang sa mga kabataan anay for parental guidance na anay kita. Ay, kadamo na sa Garden of Love. Kaya gimbultangan nga Garden of Love. Hindi ang paghigugma dira nagapunsok. Kaya dakpan pero waay ma-aristo kay dumalagan. Kag sila pagdalagan may nabilin nga sapatos. Grabe pang Cinderella lang ang peg ba? Kung mahiligon ka mo sa mga Disney movie. No? Mga kababainhan tagin. No? Di ba si Cinderella ni ginatagan sang fairy sang sang gahon nga magwapa ni siya. Pero dapat pag-abot sa alas 12 sa tungang gabi, dapat makapauli siya, no? Kay mabalik ang iya sa ning hitsura. Ti nag-attend to sila sa birthday to sa okasyon to sa palasyo. Nagsaot-saot pagkatapos na kay malug alas 12 na dumalagan siya. Tinabilin ang sapatos. Di daw kangay sa ning peg. Why naka-dumdum? Hindi ko sa bagay kung nagapanamit ka madakpan ka. Kung isang nido, hindi ka nakapanakod sa imusing panaptun. Kaya dumalagan. Kagagining dua, may mga ideyas ka kay 5 aron. Check namin ni karon kung may mga dugang sa mga detalye. Kaya dira ng area, mga puong-puong. Sa tiyon sa agabihon, basta gani sa dulom. May kamalamalahan nga nagkakatabo. Alas 4:43 sa ato sa liga pagpangalagan. Nag-check pa ito ko report ka K5 Jenny Kauyunan. Kay zero tolerance on the party sa mga traffic aid nga mangutong. Pero sa distrito sa Lapas may nadakpan sumong. Do babayi pa nga traffic enforcer nadakpan nga nagapangutong. Ay gapangunyadi mangkuntani. Pero abi mo, ang sad reality, ang masubo sa nga realidad, ining propangutong 20 pesos, 100 pesos, 200 pesos, madakpan kasi ni kakasa imo sa nga trabaho. Pero kung kapangutong kami milyon, bilin ka bagyapon sa trabaho mo. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Alas 4:44 sa ato sa liga pangalagan. Liyaw kami kay K5 Alira. Na kay istoryahan taning dito sa may antike kado siya gid maidiya. Amo to lambal naton kapon. Nang istoryahan sa pagpalagad ta ang ining nag-viral. Nang bayluhanay sa mensahe. Abi mo ang tagwanay nila pare cake. Kamo nung tawganan nyo da! Pag inugayin nyo ko. Anong tawganan nyo, babes? Or basi kon ang ikaduwa ninyo, lain tawganan nyo ba si pare? Or sindo man na si pare to best friend ko Amo sa mga mainit kisuryahan dito sa may antike. Nag-viral ini tungod naging post sa kasawa ang bayluhanay. No, sang iya bana, kag sang iya number 2. Kaya ang tawganay nila, party cake. Grabe mga tawganay ba? Sa inyo da, anong tawganay nyo? Hindi na ka mo mag-burbinutig ha?
Nogay, inyo ko diya. Ibalo tabi kay K5 Alera. K5 Alera, mayong hapon. Mayong hapon, ka-K5 Rick, no? Anong ning party cakes nga kahapon nag-umpisa nag-viral sa social media K5 Alera? Hindi hot cake. Ay, hindi hot cake, Hindi pancake. Yaya party cake. Abi ko gani party kapon. cakes. Istorya ka mo ni K5 Kim. Abi ko ganin nga upo dya isak lalaki. Abi ko man gani ka-K5 Rick, kay pare, di ba? Pare. Kay kung pare ga-refer sa lalaking. Galiti mo pare, kag kumare, guro. Alam mo nami, yang pare, ay tingob sa cake. Alam mo, ang cake maturo tamis. Amo gali na. Tingala ko man nga base sa ilang nga mga conversation, no, ka-K5 Rick. Nga gin-post sang hindi asawa. Kundi, di asawa? Oo, hindi pa sila kasado ka-K5 Rick. So live-in partner. Do live-in partner sila pero nubyahanay pa lang. Oo. Kahapon na naging post o kung sa nagligad pangadlaw. Duwa na kaadlaw nakaligad ka kay Fibrick. Oo. So gin-post ini sa social media mismo ha. Isog din. Pero galing kay kung tawo naton, Mr. Labton man ni ang nag-post ka kay 5 Alira, no? Mo protektado kita sa naton sa privacy. So may mga corresponding kasuguan parehusang cybercrime law naton, no? Nga mahimo manabat nga kung way ka sa kalisensya or way sa authority, no? Consent halin mismo sa ngalan inog-post mo dira mahimo filean ka sang kaso. Pero nangisog ang live-in partner kati sa init mo ka kay 5 Alira, hindi mo mag-post ini kung ikaw be? Ma-post gid galing kay ti kung gusto tagid nga kay oho ng isa ka bagay, pwede man guro nga mapaagi sa sa private. O galing kaya mo na kung kaisa ang balatyagon tabla ara pa, mahambal go tong live-in partner matuntok amo ha. Dala sa ugot-ugot. Te anong gin-post ni kag gaanga mo di istoryahan subong? Hindi sa antiki kag sa iban man nga lugar ka kay 5 Alira? Naglapta na sa mga kaiping nga mga kaprobinsyahan na no kay 5 Rick. So base damo na marites? So base sa panaysayon sang live-in partner nga nagsimba pa sila sini kuno sang iyang nobyo. So sa Domingo. Ano kita subong? Martes. Domingo. Pero sa follow nga ako nagasimba Domingo lang. Kay may mga adlaw man nga nagasimba. So dito nagsimba ang ining bana o kuning live-in partner kag ila bata, may bata sila mo. Oo. Pila ka tuig bata nila? Base mga 2 o kung 3 ka tuig ka kay 5. So sa ngundugan sila nga may relasyon? Oo, malawig na ni sila nga magkarelasyon. So nagsimba sila. Tapos nagapangamuyo gid sila nga tani makayo nila bala ang mga hibubunot kag ang ilang nga mga problema bilang nagaupdanay bala. Pero the time ba wife ani na diskubrihan sang babaye? Wala pa ka kay 5 Rick. Oo, kay tigong kaisa nami mag-upod ang pamilya mo sa simba. Pero amo na balila, hindi man tanan nga nagasimba, mayo. Saling mo daw kangid, ano kay relihiyosa o reliyoso. Pero ang batasan sobra pa sa gasimba. Kaya nagsimba sila. Nagsimba sila ka kay 5 Rick. Mapuli na. Nakapuli na, kag dito yan nabalaan. Pero balik kita sang nagasimba pa lang. Oo. Sang nagasimba pa lang, ang pangamuyo sang iya nga asawa mo na nga tani makayo bala sila kag tani may kahilwaya na sa iya inner peace bala do amo sina. So daan to may mga medyo problema ang gila sa of the nine. Pagkatapos apang amo gani na ang hambal nila nga may ara gid sang iban nga pamaagi ang Dios nga kayuhon ang inyong problema. Hindi man na ang specific nga ginatumod nga amo na ang gusto mo nga pamaagi nga magkayuhanay kamo pero malay mo makayo pero ikaw na lang isa. Do kano lang dulaon to na kay 5 Lawrence sa ipapato lang kay 5 Alira, no? Ang ding mga post so nagsimba nga para ang gakartabo na matadlong kung may mga problema mahitso abi, no? So dito, pag-abot sa balay, digto na kag gin-open niya ang cellphone sang iya partner. Usually open na kung kaisa
sasalig mo man sa imo nga partner, why ka nag-open ko isa K5 alira mo? Kay kung kay isang balya, pribado na no, pero kung asawahay ka mo ya, why pribado no? Open dapat. Tapos dito yan nakita sa gallery nga may mga pictures na. Gallery pa ha? Grabe ba Kung silingon gina-save gid. Kapang duwa-duwa na siguro ang iya live-in partner nga may kamalabalahan yung ginaubrang iya sa ring pinalangga. Aside sa ilang conversation, nadakpan niya nga may mga pictures man sila sa gallery. May upod pagid? Updanay sila sang iya number 2 sa gallery. Isog ang lalaki, basi kung gusto igin may baluan lang kay K5 alira? Kay ka K5 Rick, base sa mga conversation, do ang lalaki gid ang naga-initiate bala. Duluyag-luyag gid sa number 2. Okay, so tapos? Naga-long sweet message pagani mo. Nga may emote-emote nga hindi mo ko pagbayaan. Ang yan kuan pag nagahambali sana ang lalaki. Nga na-appreciate yagid kuno kay wala na sang may mabaton sa iya nga iban kay tungod may bata na sa. Grabe bang may tagid siya nga rap na nga sa awayan? Apisar nga galabuanay pa lang sila. Hindi pa sila bulagay. Tapos na time gimbukad ya ang cellphone. Dito ka damo sa nga manakitaan sa gallery. Kamay upo ng banay ang isa ka babayi kag sa messenger, no? Dito yung dakpan. Pero ano nga tawagan dito sa messenger? Pero ang messenger ang ngalan amo magyapon? Ang sa messenger wala man sang pari cakes gid ya pari cakes gid ang ilang nga nickname sa messenger pari cakes gid. Pero di ba kung mag-message ka na may makitaan ka na mga litrato mo ang profile bla sang iya sa nga picture ka kay 5 alira. So why naging Islanya? Why naging Island kay 5 Rick? Kung ano ang ilang nga sa account, amo naging na sa. Pero anong tawagan nila? Pari cakes? Pari cakes. So daw laba ang ila sa nga kwanong bayluhanay sa mensahe. Pero ano adlaw-adlaw may mga mensahe nga padala o kung may pagbayluhanay ka kay 5 alira? Adlaw-adlaw sila nga nagabayluhanay sa mensahe ka kay 5 Rick, no? Tapos ginasunod man ka delete. Pero mas madasig ya ang nubya. Kay wala pa na-delete, na-screenshot yan ako, no? Pero ang picture sa gallery to, man to, no? Ay ma-erase. Wala ma-erase ka kay 5 Rick. So, buot silingon, nga mas gipamatian ang pangabuyo sa babayi. Mas mabuot ang Ginoo sa babayi. Gipamatian mo. Halin simbahan, pag-abot sa balay, tiyan mo, tuloy ng kita niya, nga buliging nga matadlong ini kay siguro kalabuan ay na sila ka K5 alira may mga problema na sila relasyon. So dito pagkabaluya gisukmaan niyang lalaki ginsukmaan niya ka K5 Rick kag naghalin sila nga duwa sang iya bata. So naghalin nagapuyo sila wa sila nagalumon abi wa sila nagalumon bali nagakadto-kadto lang sila sa balay sang iya nga nobyo. So balay sang nobyo, no dress ang gatiner. So natabo diri pagkabalo sang iya sa nga asawa, no? Kay tidugay man live-in although pero ang babayi naglakat upod ang iya sa nga bata. So amo nang istorya. Amo nang istorya ni Pari Cakes. Pari Cakes tungkol ni sa term nga Pari Cakes. So amo na no? Imbis nga tadlungon ang ila pamilya nangita siya sang reserba ka K5. Nangita reserba budlagi da ka K5 alira. Nagpa-comfort siya sa iban ka K5 Rick. Do kadami pag ila pagbaylohan ay sa mensahe no. Luyag-luyag gid ang lalaki sa number 2 niya. Tapos amo na inang hambalya pero hindi pa man sila opisyal bala nga sila. Tapos hambalya may nagakatabo na sa ilaya ka K5 Rick. Okay. Amo na. So when we say katabo may may anong term sila. Good luck may mga kabataan abi mo. Basta tabo na sila. Pero ining babayi is single. So dalaga. Kagda dira man sa ila nga lugar o kun ibang nga lugar. Hindi lang kita sigurado sa sina nga impormasyon ka kay 5 Rick, no? Pero base sa language nga ginagamit karaya. So karayaman. Pero din sa kita na isang lalaki kag ining babayi how? Hindi kita sigurado sina ka kay 5 Rick, pero no? Isa do ga obra sa mall, no? Ang babayi. So date pa sa gani kay makita nato sa picture gani may kwan pa to. Mirror selfie. Mirror selfie gali ang tawag. So pasensya ka lang sa una kwan ang sa una abi sabon ang espiho ya
para lang na nga makita mo itsura mo. O, subong gali, kinanglan mo, kung may espiyo ka, maka-selfie ka pa na. Labi na gid kong iPhone ni cellphone kay Oo. Anong purpose na ka kay 5 aliraman? Kaya uli-ulihi kaya sa duyan, kaya sa aboy-aboy, no? Usually, ang babae, sa CR ko siya ka picture, sa salamin kag, siyempre, reflect sa iya sa nga itsura. Anong reason behind gidra man? Kay kisa ka kay Fibrek, para madalaman bala ang outfit, makita ang bayo. Bilog nga halin sa babaw pakadto sa sapatos. So amo nagli ang purpose nga makababainhan ta, no? May malalaki may kitaan mo ko nagamo man mo. No? Ay labi nagay ko nakaluab ka busin mo ipakita mo lang maskulo mo. Amo na sa grabe ba? No? Kung mag-uba ka no, hindi lang mag-uba kay six packs ba abs mo? 6 packs. Back? 6 packs nga buyon. Mo gali na nga rason para nga makita ang overall. Hindi pwede nga ikaw lang ma-picture. Picture ko kag kay kado ka nabi akon sa nga attire. Ti kung isahanon ka lang ka kay Fibrek, syempre ikaw lang maninguha man isa Oo, no? Kay kung mag-selfie ka, sa lang na iya asta. Sa diri lang sa daw middle shot. Oo. Daw medium shot, no? Dumagol ka training. Daw ay di na nabi kay 5 alira, no? Luwas ang gid kon may ara kasang butangan sang cellphone kay may timer. O galing kay tido hindi mo man siguro makuan gid ma-perfect gid nga amo gid ang kwaon mo. Mo gali ang rason gali nga kung kaysa gawin ng picturean ang hitsura sa espiyo. Pagkapin pa kung cellphone mo iPhone nga tatlo ang kamera. Amo kung kaysa gani, no? Kung iPhone ang cellphone mo kag iPhone 17 Pro Max na subong. Grabe pagid kaki 5 dollars yung kaki 5 alira yung kay sabi makita naton ga picture. No, hindi man kita ang itsura yang likod ka cellphone. Bisan ang cellphone do lang, hindi do lang ang tsura. Oo, cellphone na lang, may no? May paira-ira lang mo gali na. Grabe to do may ira ka man ay. Tingala ko nga muna kung mga kababain na nga picture na sa CR sa espiyoga to baka magli na. Namo na sa. Mo nang purpose siya. Pero back to naggalakat ang babae. So why kabalo kita kung mabalik pa? Hiwalay na kun hiwalay? Amugid. Oo. We don't tulak ko natagan pasang second chance. One more chance. Ikaw ikwanta lang bipanggid sa imo hatagan mo pa agyo pinangga abi nga nakasala sang one more chance. Hindi naka kay Fibrek. Grabe ka man ba? Amo ko nakasigurado sang kaugalingan ko nga makapangita ko ya sang bag-o. Tihang balila ko no, love is sweeter than the second round. Kung wala ka mo yan nagpangluib ya mo gali na. So yung wrong timing lang. Pay kung pangluib na ya ang involved, ay na ya. So would like kung may makasala yung pinalangga, close na diyon. Period na diyon. Period. Hindi pa with luck. Ha? With luck. With luck. Aboy-abi. Kabudlay man kay 5 alira. Promo gid man ha? Tuod bla. Oo gani ka kay Fibrek. Sunod update ka. Sa saning nga programa ha? Ginambal mo na? Oo. Kung makasala ang nobyo mo, nga pangluib ya ha? Pangluib? Oo. Period, kama, lak, haboyabe, hindi ko magbalik. Sige, mula na kay 5 alira, salamat gid. Dami ko kada hapon partner taguro hay. Bawa. Basta may mga mainit nga balita kag mga interesante. Kung chismis lang Oo, chismis. Para updated ka. Sige, salamat ka kay 5 alira. Sige ka kay Fibrek. Ang ini nga balita ang ginadulong sa inyo sa GTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. Report gikan sa newsroom. Inisi ka kay 5 Alira Alvarado Apin. Para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Sa sunod, si K5 Alira, pa-reporto na ni State of the Nation address. State of the Showbiz address. Pwede man? Lumipad ang aming team. Salamat, gen. Amo tong istorya. Na? Anong tawagan nyo na? Party cakes, ha? Pinasahi sa tanan party cakes. Pero ang puro party cakes sa dakpan.
Kaya mo na nangayo sa guidance, no? Ang babayi, upon pa sila sang laki, bata lang simbam. Siguro, kita niya, daw naglas eye lang lalaki. Eh kung kaisama mo ka na sa babayi, alam mo ang instinct sang babayi, daw grabe gijak no mo. Tuod na Ma'am Hana Lapating Branya, kay Ma'am Bing Space J, kay sino pagiding mga babayi nga naga-monitor subong, no? Kay ay di lang si Ma'am si Tita Nancy. Kay Tita Rosalie Falales si Quinto may dahil nga hapon. Kay Ma'am Apple di batasan ang instinct ilan sang babayi, grabe. Kung siya kung mo, mabatsagan mo. Kung kaysa ka hindi, tuod, mabatsagan niya. Tamo to na, tabo. Nagsimba pa ang babayi ng amuyo. Nga kung ano da para matagan bisang guidance kag kaayuhan ang ila sing relasyon. Sus pag-abot sa balay, gingkuha ang cellphone sang iya sa ning live-in. Dito na diskubrihan ang tanan-tanan. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Pagbalik ta, kung malabot naton si K5 Aaron Refuyo, ay ari lain man ng istorya ho. Natamaan man kapag higugma. Huwag naging pautwa sa insakto sa lugar. Nadakpan sila sa ila sila pagpalagyo na bilin ang sapatos. Ang problema sila kung diin ta sumong pagkitao ning babayi nga makaigong sapatos. Ano to nga size how? Susulibuton mo guro diri ang syudad ka probinsya sa Iloilo yawan ting pangita. Kaya ang size subong kalabanan para riho. Ano size 6? Size 7? Size 8? Sa din na tong kwan sapatos. Kay malibot tagagitakos para nga manging Cinderella. Kanamik istorya sang Cinderella pero niya daw lain. Balot ako ng report. Kaya ko na lang alas ka K5 Aro, i-check na to report ka K5 Jenny Kauyunan. Kay Wai kuno sang lugar, no? On the part sang mga traffic enforcer nato. Actually, dugay na nga issue. Yan yung mapropagpangilkil sa mga traffic enforcer. Sang una ganing nasalaan sila nga siman. Kay kung kaisa masaka sa jeep sa luunahan manaog. Pero gali kay gasipit sang 20 pesos. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Standby ka mo sa mga importante nga balita kay balikan nato ni. Ang atong sige panghatag nga mga headlines pagkatapos ang pinaka-importante nga mga pahibalo palihog standby. K5 News FM. Championing sa kapagtilaw sa gihapon mangibabaw ano man ang kabudlay importante nagaulog danay may iwang nga magatuhaw sa tagsa kapagbutaw at yung lang nga panumdumon may Ginoo sa gihapon pahina ng mga luha ibatan ng problema magkamon kag magluhod sa bagunga paglaon wala sambaya ay bisan nanuman kabudlay wala sambaya ay bisan nanuman kadugay 2016, sa Olimpiyado ako ni Government Day, before ko na Mexico, almost a decade ago, dahil sa ito, ako sa clear na plan sa life ko. Dali ko nag-grow, dali ko na-achieve ang mga patay na gusto ko, dali ko na-achieve ang comfortable life. Dahil ko na-achieve sa mga pagpilaw. And I admit there were times that I really want to give up.
Hindi ang nagpapastay sa akon was ang trust and confidence of the CEO sa akon. Budlay, magkabira sa tao na nagsalit sa akon. Paghihinaan, magdaluya lang, pero tuloyan lang. Magpapadayon sa laban. Yes, wala pa yan. Ugot nga magkapdanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayluhan ta sa kalipay. Wala sang baya ay bisan anong man kabudlay. Wala sang baya ay bisan anong man kadugay. Sa naaman ni Iyon, ang Diyos mapalos. Ako si K5 Manilin Abarapan, o kung mas kilala bilang Manilay Manil. Halos 4 ka tuig na ako nga nagaserbisyo kag empleyado ni Dr. Nick Uy. Nagsugod ako bilang isa ka empleyado sa mainstream media. Gani sa nagbukas ang oportunidad na makatrabaho ako sa K5 News FM o kung anay Radyo Bandera, daw mabudlay ang desisyon bangod magasugod naman ako sa puno. Dakong na desisyon ang pagbalhin sa digital media santo. Apan, nagpasalig ako sa akong kaugalingon na kung hindi ko pagtistingan, wala gid ako sa may matunan. Tugtog isa ka adlaw na bayuhan ang tanan nga pagpangabudlay sa sakripisyo kag dedikasyon. Nanging station manager ako sa K5 News FM Sara. Isa ka kadalagdan na ginpanganguyuan ko. Salamat gid Dr. Niuy sa paghatag sa akon sang kumpiyansa, suporta kag pagtuo sa akon kapasidad. Padayon kami nga magapaninguma nga mas nanging maayo kag magaserbisyo sa gusto. Dala ang respeto kag pasidungog sa imo nga nanging isa kahaligi sang amon kadalagan. Mga ka-K5, anuman nga mga eksperyensya ang atong ginagyan sa sunod sang pila ka tuig. Kabudlay, kalipay kag mga hamilig nga handurawan. Kita padayon nga magahugpong bangod wala sang payaay, bisan magpalangga, serbisyo hindi madula. Ulit nga para gid sa inyo, kampiyon kag sincero. Pahina ng mga luha, lipatan ang problema. Magbangon kag mag-ibong sa bago nga paglao. In behalf sa K5 News FM Kalibo, we are very grateful sa kindness kag generosity ni Dr. Ramil Uy sa tion nga nalisdan kami, may dako kami nga challenge, wala giniya kami napabayi, wala giniya kami ginbayai, most especially sang ginbaha ang una nga istasyon, dako ang iya nga lugi sa Kalibo, ginbutang niya gapon kami sa manami nga building, gintagaan kami sang trabaho, nga dako ang bulig sa amon nga pamilya kag sa amon. Wala sing bayaay bisan anuman ang kabudlay. Isa ra ako sa nangin saksi no sa kung paano nagdako ang network kay sa pagsulod ko sang March 2019 ang mga station pa lang sa Negros kag sa Antique, pero sa pagbinuligay naton tanan and of course with the guidance of our CEO Dr. Ramil Uy no nangin dako nga network ang K5 News FM Philippines. Isa ka dako nga pribilehiyo ang ako nga pagwork sa K5 News FM no tungod sa pira ka mga pagbag-o sa akon kabuhi and at the same time ang learnings nakon bilang isa ka media practitioner no na molded sa pag-obra nakon sa K5 News FM. Sang year 2021 naglisensya ako kay Dr. Ramil nga magpahuway or magpuntat anay sa trabaho because sa pira ka mga health issues nga akong ginatubang. December 2022 nag-contact ako liwat sa kay Doc, nag-apply ako liwat and fortunately nabaton ako no, and after 6 months in-assign ako ni Doc Ramil bilang station manager kang K5 News FM Pulasi. So malipayon gid ako no sa ina nga pribilehiyo. Ginambal ni Doc Ramil nga basta very clean lang ang aton nga record sa company, may chance gid nga kita ang makabalik patas kay Reynard. Dako atong reminder sa akon
nga sa trabaho dapat i-maintain gid naton ang integrity and of course ang honesty naton sa aton nga trabaho. Mabuhay ang K5 News FM Philippines. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay, wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Sa 8 years ko nga bilang isa ra empleyado, may mga struggles man, may mga kabudlay, but despite of that, no, ginbaton ko ang pagpanghangkat because nagapati ako nga through the leadership of Dr. Minun. Isa na kabudlay, isa na ka-pressure, I am very blessed sa akong mahal nga makaako, and the instrument nga gigamit niya is our boss, Dr. Minun. Rako nga mga lessons nga akon na natunan kag ang mga lessons karian akon ginakabuhi na mga better person tungod man sa akon nga pagiging inspired sa ginatawag nga serbisyo publiko sa pagpanguna kang aking nga CEO Dr. Ramil. May mga pagdilaw, may mga kasakit man, pero wala sang bayaay, anuman kadugay, wala sang bayaay, anuman kabudlay. Ugot nga magkapdanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayluhan ka sang kalipay. Nag-umpisa kita 2019 sa K5 News FM Philippines. Nangin news writer kita, nangin reporter, at the same time nagka-programa sa radyo. Nangin kabahin kita sa production team, no, sang K5 News FM Bacolod. Umpisahan naton ang pag-inubar sa aton mga digital operations. Ginapasalamatan ko din, no, ang tanan-tanan nga aton na agong nga blessings pinagi sa kalawan sa aton nga CEO nga si Dr. Ramil Uy. Never ko tina-expectar ang mga butang kag bagay kung sa diin man ko subok. Ang mga bagay nga sang una ginahandom ko lang, no. Kailan pinagidang maglakat sa abroad, why ko gina-expectar. But because nga aray ko dito sa K5 News FM Philippines, kag-empleyado ako sang isa ka maalwan kag mapinalanggaon nga boss nga si Dr. Ramil Uy. Tanan ina na experiencehan ko. Hindi nangin mahapos ang journey naton. Kabalo kita nga kadamo sa mga pwede naton makakompetensya ara ng mga dalaguan nga mga estasyon, pero nahimo na naton hindi lang tungod sa akon patungod sa mga kopdanan ko nga nagbaka-baka kadaghatag man sang ila sini nga best. Despite of all of these trials, ang akon niyang kagustuhan is mapadayon ang akon nga passion sa radyo. I have this boss nga tama ka generous, so I will work for him, I will work for the station, I will work for the network. Kabalo ako nga madamo pagid sang pwede naton maubra para sa estasyon, para sa network, and I will always be here to help my network nga mag-grow pagid kag mag-prosper pagid ang mga handom sa aton nga CEO nga si Dr. Ramil Itang Uy. Ako si K5 Reyes Peo Malay nga nagasiling wala sang bayaay bisan anuman kabudlay, wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. May iwag na magapuhaw sa tagsa kapag ugtaw, atong lang nga panuntumon, may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, lipatan ng problema, magbangon kang magyuho sa bagyo nga paglao. Dok, ang promise ko sa imo ha, nga ako, bisan ako magbinutan jud ko sa akong trabaho. Kung unsa man ang sugo sa manager, tumanon ko. O sa imo ha, tumanon gyapon kay boss gud. Kung makasala man gid ko, makigan man ko sa imo nimo, dawat lang ko. Kay apel na sa trabaho. Apel na po na sa imong bonus. Dok, salamat. So, ang akong naanuhan ni boss nga,
ano gid siya mapinalanggaon gid siya sa iyang mga trabahante kay di ba? Ginhilanat ko paglakat na niya halin sa balay adto siya og clinic hambal na siya mang si Inday nang paimnon mo na Diyos kay padalan ko na diri bulong. So pag abot ana niya sa hapon hambal din siya mang ginpainom na niya si Inday og bulong gipa-Diyosa na hambal ni Joy. Oo pang tapos na. Kaya amo na ang na-feel na ko sa iya nga buot gid siya. Kay sa tanan niya nga mga trabahante o naa sa sulod siyang balay daw gikabig na niya nga pamilya. Bossing, akong wi sa imuha nga magdugang pa ang imuhang kadaghan sa imong kwarta. Tanan kami nga mga pigado nga mga trabahante nimo nakabenepisyo gyud sa imuhang mga blessings. So dako kay kong pagpasalamat nga ikaw ang gipadato sa Ginoo kay para daghan pang mga pigado ang imong matabangan o usa na ang imong mga empleyado. Wala kami naginulsol nga ikaw nga namong nabus kay unsa man pinakabuot gyud. Wala sang baya ay bisan ano man kabudlay. Wala sang baya ay bisan ano man kadugay. Ululupot kita mga kakayfay. Wala sang baya ay bisan ano man kabudlay. Wala sang baya ay bisan ano man kadugay. Ululupot kita mga kakayfay. Wala sang baya ay bisan ano man kabudlay. Wala sang baya ay bisan ano man kadugay. Pagtilaw sa gihapon mangibabaw, ano man ang kabudlay, importante nagaulog danay. May iwang nga magatuhaw sa tagsa kapagbutaw, at yung lang nga panumdumon may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, ibatan ng problema, magbangon kag magtubo sa K5 News FM Iloilo 88.7, ang kampiyon nga istasyon. Number 1 kita sa Iloilo. K5 Dakop ka Ilonggo mo promo. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Pabalik mga K5 sa ato siya pagpangalagad diri sa Martes edisyon sa programa El Castigador. El Castigador. Ang ining oras nga dulong sa inyo sang Cebu Pacific. This time check is brought to you by Cebu Pacific. Fly tabay again and again with Cebu Pacific. El Castigador. Mga ka-K5 para malikawanting mapagtubo sa mga bukol-bukol sa tunlawas. Maginom kita sang klinika Ditex 500 kag subuman sang Mighty C. Kaya ang Ditex 500 puno ini sang anti-carcinogenic properties na agumapunggan mapagtubo sa mga bukol-bukol sa lawas. Mataas kag masaligan ang potency sang flavonoids kag polyphenols nga linis sa D-Sugard sugarcane extract no sang Ditex 500 batok sa pag-develop sang cancer. Samtang ang Mighty C sa nika-alkaline vitamin C, kampiyon ni sa immune system mediator, amon siya nagapakusog, nagapabaskog sa aton immune system capabilities, agon ipatyon maguba nga cells o consilula sa aton lawas panagi sa ginatawag sa apoptosis o kung pag-upaman mag-mutate, kag mahing kanseros. Hindi na magulat pa magtubo ang mga bukol-bukol sa lawas, proteksyonan kagulingon
maginom sang Ditex 500 kag Mighty C adlaw-adlaw mga kakifa. Kag subuman usosubong ang dengue. Ining nagaulan-ulan kag may mga tubig nga nagatiner sa inyo sa ning lugar sa palibot sa ning Patimalay. Mabudbudlay ni kay base kon diribla itlugan sang lamok kag sa uli maging carrier sang dengue virus. Nambag inom kita sang Disribayo. Ang Disribayo antiviral kag antibacterial specialist ini. Himo ini no sa cold press extra virgin coconut oil kag vitamin D3. Yang duha sa ni may maayo ini nga natural antimicrobial properties sa binabatok sa mga viruses pareho sang dengue. Ang Disribayo may ginatawag sa ni nga medium chain triglyceride. Pag inom mo sini ginahimo no ang lawas sa monoglyceride kag isa na ginatawag nga monolaurin. Tiyang monolaurin ginakabig ini isa sa mga pinaka-epektibo kag pinakakusog nga natural microbial sa ato sa palibot. Magluwas na no pinagi sa MCTs mas maayo ang absorption kapag usar sang vitamin K sa ato lawas. Ang vitamin K sa ni ka-fat soluble vitamin amo siya nagapugong sa sobrang nga bleeding o kon pagdugo kunya dengue ka. Magluwas na gapanamit man sang Disribayo ang absorption sang mineral nga calcium nga nagabulig sa pag-process sa pagpataas ang ato nga platelet no para nga malikawan sang lawas nga magdugo o kung nag-bleed no kung na-infect ikaw sang dengue. Tinluan nato ng aton ugsaran para pagbalian sang lamok nga gadala sang dengue virus. Likawan kay mag-stock sang tubig sa ato nga balay nga way sang taklob. No kay mahimo ina balayan kag syempre mag-Disribayo ang superfood supplement para layo kita sa dengue. Ginatang kasog na sipon kadra. No ginahilanat pag-inom sang Disribayo para ikaw ang mag-ayo mga kakipa. Ang Disribayo, ang klinika Ditex 500 kag sumanang Mighty C, mga di kalidad nga produkto ni Doc Ramil Itang Uy sang klinika di Atantibum di Sinan Wellness Center. Bakal kita sa mga klinika outlet kay ginakopya may mga piki nga Ditex 500 kag suman Disribayo. Ay kita nila ti epektibo ti ginailog nila kita pa mga Pinoy. Sumakal kita sa mga klinika outlet dili sa may syudad sang Iloilo na pamtang ni sa Dalan Ilopez sa tupad sang St. Robert's International College sa ilira sang Robinson's Place Haro. Sa may Banwa sa Mayag-Aw, yara sa may Barangay Baybay Norte sa tupad sang MCR Agriventure. Sa may syudad sang Pasay sa may Salvation Street, no, Barangay Poblasyon Ilawod. Kaya sa may Banwa sa Kalinog, yara sa Coast Mart Kalinog, no, aton sini nga klinika outlet. Kag sa taga Quinto Distrito, available gid ang mga klinika products sa may Bell Pharmacy sa tupad sang Sara Rural Health Unit. Kag pwede ma-order sa Shopee, sa Lazada, sa TikTok, kamabakal man sa mga panguna mabutika sa inyo sa nga lugar. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Ayong hapon kay Ma'am Apple di Aptaba Taasan sa Mocor Travels and Company, kay Ma'am Bing Lotero Tan, kay Sir William Tan sa pamilya Taasan nila doon sa may Ungka, no? Kag sumaman kay Ma'am Virginia kag Marivic Parino Taasan, kay Paday Espulgar sa may Barangay San Pedro Amolo. Kay Ma'am Laura Sumagaysay, kay Sir Roland Dimedeya, kag sa isang asawahon kay Ma'am Jovi, nauga monitor gid, kag kay Ma'am Lang Ladublan sa kalabanang daan nga SK official ang nagalagaw tublas Thailand, no? Mga miyembro ko sang LGBTQ nilag sa dito kay basi may tuyo pa sila magsaylo sa ila gender. Hindi man nga guro. Pero kung kisa mga lulakbay aral lain ni sa ulo nila ya. Maglagaw-lagaw. Yang gasto nila tamak dako. Ti kwarta gyapon nato ni. Amo ni ganing may nagaduso subong, nga dulao na lang ning escape. Ay kung kaisa do diri naton gina-train ang mga pamatanon. Kung paano mangawat sang kwarta. Among tawag sa ila mga baby crocodile. Kaya video lang Sauro scale ni pero mga racket man dira. While iban ka balo. Kag sumaman may ngapon kay Sir Norberto Julin Montaño, kay Sir Bernard Cardenas, kay Espedia Susporia Gaba. Bing mga tinaga ni Ma'am Hadal pating branya gagata ba. Kay ano ni Nuswat Rhodes Tuason siguro ni Marquez Rhodes Tuason, gina barubal kad pa
Tinatawagan na ko nung Mary Loves. Grabe. Mary Loves ko no. Kag subuman, no, kay dalang lakuman pamati mambeng, no, dalang. Kay Mary Jane Rinaldo Vallejo, kay Mama Zun Pineda, Medad Gapon, kay Sir Hudlo Montana, kay Mama Ritalia Mitsilina. Gabi to kadlang Sir Hudlo Montana. Amo man si Mama Ritalia Mitsilina. Check na to, report ni ka kay 5 Aaron Refuyo. Gusto ko talag sa report si ka kay 5 Aaron. Anong team song ni? No? Anong may team song ang Cinderella? Introhan ko ka kay 5 Aaron sang kanta. Para sa kampiyon report o Project K5 Aaron Refugio. K5 News FM Kampiyon Report. K5 Enrico. Oo. SPG. Ano? Kung may kanta kita tani o galing rated SPG. Ang tuno niya, isubo mo buko Diyos na. Hindi pwede may pamati sa aton mga kabataan at mga minor de edad. Oo, do hindi man pwede nga too much love can kill you, no? Kaya di man pinatay din mo, no? Hindi man Ano kanina kay Kwan man? Kan tabla ni sino kanina ni Andrew E. May nabalaan ka? Ang Banyo Queen sa K5. Oo, Banyo Queen, no? Oo. When the night has come, at pinatay ang ilaw, lumadalas, Banyo Queen. Yeah. Kay K5 Enrico, mahagit sa malapit ang natabi sa pahayag luma ka mga college student. College? Yes. Mga bata, pa ko mga bata college ni agiban sa minor anong kwanso mo man? First year college, anong edad mo man? 18 naman, no? Dahil nakikita ko sa Botang-Tabi, Disbebe, Baiti, makatungtong ka ng college, K5 Enrico. Ang natabo, ang K5 Enrico sa Department naton, pasado alas 4 kagabi, sa dalom ni sa Sanad 1, kung sa rin sa K5 Enrico, ang sa piyak kung hating ka sa diversion, ang pawala mo is Sanad 1, napaka-walking ka tapos pamulo, then ang sapatong mo, Esplanade yan nga, hindi nahamtang ang skate park. Dara sa K5 Enrico, sa natuong nga porsyon, kay ang dalom ni sa K5 Enrico, sa dalom sa tulay, pwede ni bala ma-add yan, tabok sa piyak na Esplanade, may paporsyon di sa hindi kakaagi pamulo. Karoon sa K5 Enrico, based sa information, may mga concerned citizen nga nag-plano pa, nga nagalagaw sa area, na tingala, nga kun nga daw may taho sa dalom. Sa pagpapinsar nila, nga base, may nagapangapat sa kuryente, rason nga ginkadtuan sa dalom, kagin sekyar ka K5 Enrico, sus patawara. Tanggin kaslaytan nila ka K5 Enrico, pasensya, gin sa mga pamati na nakon yung mga kabataan, naabtan nila, ang babaye, nagaluhod, wala nagapangamuyo ha, kundi nagainom ng buko Diyos, tapos laki, tinagatindog ka K5 Enrico. So, amo nang nakitaan, no, sa isa na ka-concerned citizen, nga doon sa may kabalamlahan kami nagagahod sa lalong sang taytay, how? Yes, sa K5 Enrico, okay, ang taytay iniabi, kung gabi na siya, ito padulom, kag isa pa, matawhay, mahangin, kaya mabatian mo na ganyan kagahod, ining salakyan, bala? O, labay sa salakyan? Yes, kay dalom sang tulay. Pero hindi kainan nagkanto dito, pero hindi nato na point out kundi in portion o mas lapit para sa piyak ka portion kay K5 Enrico, pero dira sa may area sa dalom sang tulay. Kay kagabi hindi daw kay K5 Enrico pagod sa taob kag isa pati dura sa vlog o sa bagal dito magplastar sila sa dalom sang tulay kay K5 Enrico. Matapos to sang napasyaitan sila, tingwaan sila tani nga lakas, madakop, ay sus ka K5 Enrico, ang sapatos ng lalaki, sa sobra nila kadlagan, nabilin. Sapatos kili isang laki? Oo, ano duwagi ka sapatos kung sampiyakan lang? Ang mga basic information, sa K5 Enrico, daw sampiyakan lang ini. Oo, kwan gali, boys version sa Cinderella? Hindi na itong sapatos, yung kwato sa concerned citizen?
pag abot naton to kay Enrico, wala na to sa area kag way gid kita sang mapangayo sa trato bra nga sang aktual na sila didto. Kay ti nang natabo kagabi, wala nakapid yo nagdinalaganay to abi kay Enrico, kay tutukan lagas siya ang lalaki. Dobalido ang focus sa lalaki na lang, tapos ang babae nagtalaga ni pakadto sa portion na sa portion sa Smallville kay 5 Enrico. Oo. So, taling lagas sila. Tapos maabdan ng laki, lagas po kami haw. Di kayo nabili ng imos patos. Dira sila nagpa-hukmong ka kay 5 Aron? Kamagan si kay 5 Enrico? Dagli siya naghukmong. Yes, sa mga 5 Enrico. Abi ko ganit dito naman sa Garden of Love. Galing kay dito ya daw pinang tinluan na to kay 5 Aron? Yes. Oo. Kay actually, ang dira nga area kay 5 Enrico, may naka-standby may mga on duty mga green guard. Yes, nagbulig kay 5 Enrico pagkalagas din. Pero why gid ba na maabdan kay 5 Enrico ang ining duwa ka mga ining mga magkahagugma ka kay 5 Enrico. So laki galing sapatos na bilin na. Tenoy panawagan tanang ang sapatos mo na bilin o galing kay dapat ag ebidensya ang pihak ng sapatos. Yeah. Amra kay 5 Enrico kay may balita gid na abingi na gin kuha man para kita to kay naway na kita kapit pato sa ano ning kung tawag ko nang ginatambayan or ginastayan sang mga green card. Magusisa kita to kun ano blang sa isang sapatos, ano size, kagod di panawagan, tapos basi kun bukanugon pa, tapos kung ginagamit yabra sa pag-eskwela. Mugid. Galing kay kun size, sabi ka mo damo subong sa may mga pareho lang nga size sa kay 5 Aron. Yes. So mangin pamatuod mo sina, no? Nga ang pihak ng sapatos. Kay para siyang para ma-prove nga siyang kapanag-iya. Kaya galing kay ambot lang kung na i-post mo na kaginapawagan na nga tag-iya kang sampiyak. Sinin kung sino ka panag-iya, ambot lang kung may maklaim ka kay 5 Aron. Bala? Amo na kay 5 Enrico, amot kon i-claim niya gidman kung parang ditan, di nga mapanawagan. Kaya ini nga pagtugas ang kawayanan, nga ti ang ilang nga bratsagon, kay 5 Enrico, wag na mapunggan, kag dito gid nga tani nga potwas sila na batsyag nila pero isa kadako sa kakuyanan din para sila bilang estudyante kay 5. Wag gid mapunggan ang kainit sang lawas nila. Kasi nagpasabya sila sa nga may ice nga tubig para maumpawan ka kay 5 Aron. Mayo kay may sa madakpan kay may mga violation kasi kay 5 Aron ikaw na madakpan ka mo. Yes, amo gid kay 5 Enrico. Ano gid no may mapakatubangon sa tani ni sa mga pinalidan kay ti pangpubliko nga lugar ya dira may mahimo sa mga kamalabalahan kay 5 Enrico. Subod sila nga nalagyo sila way pantapos. Nabitin. Kaya ba kay 5 Enrico tingwaan ta makakuha man sang statement sa side sang mga green guard or sinong nag-head sa ila. Iba nung taman kung ano ang mas mahimo pagid nila agad niya marikawani kasi 5 Enrico na ginahimo cutting out o tulay rawayan ining dalom sang tulay kay 5 Enrico. Sige, pero confirm to may nadakpan man sa entrapment ang babae nga traffic enforcer? Yes, kay 5 Enrico. Oo. May nag-complaint. Natabo ni kay ina kay 5 Enrico. Dari sa may barangay Kabitasan na pasado alas alauna sinagit nga hapon sa 5 Enrico. Kung sa diin ang traffic enforcer ang kilala kay alias Teres, 26 anyos, na assign dira sa may Lapas District kay 5 Enrico. Sa pagpangusisa naton sa kay Police Captain Delgado ang YC sang Lapas Police Station, napahayag niya nga ang biktima isa ka or si alias Sean, 22 anyos, taga barangay Kagbang Uton, kag may salakyan nga sedan ining auto. Okay. So sa din siya nadakpan Kamagin kay 5 Enrico. Di ni siya nadakpan sa may area. Di niya nadakpan bla nga salakyan? Dari ni kay 5 Enrico ang traffic operation diri sa may Nabitasan. Sa may police station. Pero ang una git nga violation nga nagsugod ang tanan dira sa may Huerbana Street kung sa diin ang biktima ni nagabiyahe
gang nag-agi sa U-turn nga portion sa dalan which is one way, nagsulod ang biktima. Okay. Rason, gin flag down siyang traffic enforcer kag gin tikitan kung tani para kay 5 Enrico, pero nagpakagag daw ang arestado nga para nga hindi na mapasakan sa sang kaso or matikitan pa nagtanyag sang 500 pesos kag nakahatag ang biktima sa iya. Then nagbayluhanay sila ang traffic enforcer daw ang naghatag sang ginkuha sa traffic enforcer ang number sang biktima, rason nga naga-demand, naga-text ang suspect kag nagapahayag pagid ngati nagapangayo pagid sang kwarta kay 5 Enrico. Di pa kontento sa nga 500? Ang mga kwarta kay 5 Enrico nagdangat ditanan sa 29,000. Pila? Sobra 29,000. Gabi nga among to violation mo 29,000 yung pangayo sa traffic enforcer? Pangkabilugan kay 5 Enrico. Pangkabilugan? 29,625. Una, sang Marso, kinkilkilan, sang 500 ang biktima. Tapos, sang masunod pag sang Hunyo, naghatag naman ang biktima sang 1,500. Sang Agosto, 11,225. Sini nga Setyembre, 15,900. Kag tiya mo na sa 5 Enrico. Ang pamangkot din nga nagabayad ding ba kwanaw ang nadakpan yung babayi ka K5 aron kay nakuha naman ang lisensya ya? Why ka K5 Enrico? Ang nahimo o nakuha ang lisensya. Kaya hindi ka lima pwede mo na makuha ang lisensya. Ang tikitan ikaw dapat isettle mo to sa city government, no? Ngaway gin-settle sang babayi yaw? Wala ka K5 Enrico kay nagtanyag ng sangadaan nga nagsiling sa base starter niya sa pulis nga para nga hindi na magadako pa ang kaso, nagtanyag sa nga gaan mo lang ko sang magintambit nga kwarta certain amount pero 500 lang ang nahatag sang biktima. Tapos pagbayad to sang 500, why don't ginkuha ang isang lisensya? Okay, why naman makalabo to sa city government, sa city hall mo? Wala naman sa K5 Enrico, kaya daw palakat na lang. Nga nangayo pagiging traffic enforcer kaya naman ang lisensya mo, why ka naman isang violation? Yes, sa mga K5 Enrico, daw na-ariglo sa 500. Na-ariglo sa 500. Tapos, sa diri na K5 Enrico, nakasugod na sang text or nagapahayag ang suspect niya ngati nakademanda sa kwarta bra ka K5 Enrico. Ining biktima naman niya sang natabo to sa Marso in pablatter ni gilayon sa Rapas Police Station sa paglaom nga sa pagpablatter maugtat na ang pagpangilkil sa enforcer pero nagasigi gyapon ning enforcer sa pagpangilkil. Di na ibugal na kaulo ko kay 5 aron kay for example ako ang driver may violation ko ginsettle ko sa 500 sa iya pagkatapos ara naman ang imo sining why ka naman dito ngalan why ka naman dito baydan sa City Hall. Di nga tagan mo pa ning traffic enforcer nagpangayo ga text sa imuhaw? Yes, sa K5 Enrico. Oo. Kay K5 Enrico, dalang panirong anay. Okay, kay kun ako ang biktima, abi subong do ka bahol abi, no? Sang madakpan ikaw, ginsettle, hatagan mo 500 ang traffic enforcer. Iwan ka naman dito sang violation kay ginsettle mo na. Tapos ang mensahe sa imong kwarta. Ano pang rason yung mga sa kwarta? Kay ginapahog niya kay 5 Enrico. Ano nga pahog na? Ang pahog naka-ready na daw ang affidavit para sa pag-file ng kaso ni against sa biktima sa kay 5 Enrico. Kay ang biktima sang pagkabati ni at hindi niya man gusto nga mag-record napulbaan sa kay 5 Enrico. Kag sa baylo nga hindi napagpasaka ang kaso, padayon nga muling gamit sang enforcer ang makapangilkel sang kwarta sa biktima. Kung ako ni-repair ko ni sa abogado kay na-settle naman na ano pa ba ang problema mo sa kay ginreklamo tani ito sa kay kuano sa kay retired Colonel Garbanzos? Yes, sa kay 5 Sige, so may nadakpan na. Dako ng pangilkil. Yaba daw. Nasubrahan man sa linya. Ganit, minilyon tong ginakawits babaw. Kita diya, ginatos-gatos ka libo-libo lang.
Hindi pa kontento sa mga pinangatag. Kapilugan, 29 mil, kuhay kapagid, mga kel-kel kapagid. K5 Aaron? Yes, amo ganing kay 5 minutes ko. Kaga amo sa entrapment kay naging gamit sa kwarta ko. Yara sa 6,300 pesos ang gingamit nga budol money. Kay tiya mo ni dako beratali ka kay 5 minutes ko sa pagdaho titingnan at gayon ang pag-aresto sa iya. Kaya na-recover man ang cellphone sa suspect. Sige, salamat kay K5 Aaron. Sige, kay 5 ko ang balita kalawan sa clinical payong antiviral antimicrobial property ng ginagamit sa mga bakterya sa aton lawas. Ako naman si para sa kampiyon na balita ito kang kalingawan sa Iloilo, K5 News. Ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Salamat kay K5 Aaron Refugio. Daw makibot mata nga isog pa ang ang traffic enforcer sa panag-iyas ang salakyan ba? Kapangilkel ka na 500. Hindi pa bastante kag kibot makita sa iyas ang salakyan. Kinulbaan gid unahan sang dungan sang traffic enforcer. Na pilaya ka kwarta ang nakuha sa iya. Nga nagbayad ka for example na settle mo na to. Pailan ka pa kaso kay wala to na forward abi dito sa ibahin sang Iloilo City Hall. Kagid naman na insakto kon may galang ka pa dito kay tinakahatag ka mo. Amo ni kaysa ba hindi kontentos gamay nga kwarta gusto dako pa. Ano madiretso lang kita kay 5 Lorenzo kon kwando diretso na. Ako anta ba ka kay 5 Jenny Kauyunan. Ay nakalabot di sa Pangod no ni retired Colonel Garbanzos. Ang aton sa ring kwan nga head sang TTMO. Anong mahambal diri? No, grabing mangilkel ba? Ang iba niya 200, 300 lang. Kaya mo na ang realidad, no? Kung madakpan ka o iban sa mga traffic enforcer, hindi tanan ha, iban lang. No, siguro may ara pa. Pinaktaas si Mangguro 500 eh. Mabaton man. Galing kiti dakpan ka mo lang nga burbuday kay reklamo ka. Pero ini sobrahan ng traffic enforcer. Kung sa mga mga higher official do kabala na gid niya. Saling niya ibang ito minilyon kag binilyon tong ginang racket nila. Si Pablo Labot 29 email. Iba lang ang report ka K5 Jenny Kauyunan direkta sa ibahin sa Iloilo City Hall. K5 News FM Kampiyon Report. K5 Ray kasunod sa impormasyon nga naglabot sa opisina sa Traffic and Transportation Management Office nga may isa naman ka enforcer sa idalom sang TTMO nga nadakpan sa entrapment operation sa atong kapulisan K5 Ray nga gapangilkil sa mga motorista. Gilayon nga nagpagwa sang statement no si Sir Oldario Garbanzos ang head sang Traffic and Transportation Management Office. So sa iya ka K5 Ray nga zero tolerance ang iyang opisina sa mga enforcers nga nagapangilkil. Wala ginatolerate kag kung mapamatud-an kay 5 Enrico nga nangilkil sila kag nadakpan gilayon nga i-terminate ang ilang nga kontrata ka kay 5 Enrico. Okay. So mga kwan lang sila mga job hire man lang ning mga kwan naton traffic enforcer ka kay 5 Jan? Yes, kay 5 Rick mga pero dagko man sweldo nila no? Mga piraning sweldo nila? We believe kay 5 Enrico minimum. Minimum eh. Pero mag-minimum kasubong pila subong minimum? 513. No? Pero ang obra nila di is 6 times a week, no? Oo. So i-times mo na 26. Mga diraman sa mga diraman sa 13. Tidak ko naman ang 13,000, no? Ugaling kaya mo na hindi ka man kontento gyapon kay 5 Jen mo. Yung mga sweldo diri 40 mil doon, hindi ka pa kontento, no? Ay, mapati. Mambal to ko rin makilala mo, grabe ba? 40 mil, utang tabi kay K5 Jen eh. Pero, amo lang nga, kay report niya kay 5 Aaron, makatalingala. Kay ti, nadakpan niya ang isa ka driver naggasulod sa one way, ti nagpasitol ganito 500. So, rin kwa yung number sa babae, ginapahog-pahog yan nga, file. Anting natatag mo ng bayi. Siguro daw,
napuno ng bayi kay kilabot na 29,000 aman dako kay 5 Jen mo. Amo gid kay 5 Enrico, actually nadakpan siya based aton nga initial nga pagpangusisan, nadakpan siya sang Sabado. Amo ni ang nag-ano siya one way. Ging tikitan siya kay 5 Enrico. Tapos ginasettle ang ticket since nga Sabado to bala ka kay 5 Enrico wala sa opisina. Kung hindi siya mabaydan within 48 hours, pwede siyang pasakaan sang kaso. So di ka mo excuse man guro kon na Sabado kag Domingo kung madakpan. Actually, kay Family Rico muna, kang ang pamahog sining enforcer according sa aton initial information nga nabalaan, nga kung hindi mabaydan, pasakaan siya sang kaso. Dira na masulod ang coercion kay Family Rico nga pahog niya nga kung hindi ka magbayad, failan ka kaso, or kung hindi ka maghatag sang muning amount, failan ka kaso, muna ka kay Family Rico. Grabe man ni ang klase ka traffic enforcer. Why ni nag-head na lang ka nagbulos kay Colonel Garbanzos kay? Ay, grabe man nga racket ba? Maiso ka rasi ka traffic enforcer mo ni dapat kinanglanon ta. Ang hindi lang mangurakot gali ka mangilkil. No? Grabe may ideya. Oo, di ka kuha ni man basi ko naka-study ni under sa Diskaya law firm. Actually, kay Enrico, sa bahay niya sang Traffic and Transportation Management Office, may yara na sila kay Enrico sang ginapatigayon nga mga trainings sa ilang nga mga enforcers nga according nga ni kay Sir Garbanzos, dugay na ni nga issue kay Enrico, do mga sirang plaka na gani sila pero ni training nga muna ha. May training. Sorry, klaro talaga training. Training nga mangin ano sila kay Enrico, mangin professional man sila Oo, professional. Kaysa una, damo kasuya, no? Wala na siya kay traffic enforcer sila. Pero kung kaysa bisan sa spelling, sala. Tapos iba nga violation, like balo ko na nung itikit nila. Di bilang mauri improvement ka mataas sa mga level, kay mangin rise man sila. Di get training. Pero not to the point, naman training ka mangilkil ka da, kag maghambal, nga kung hindi mo ni ma-settle, ma'am, di pasikaan ka sang kaso, hala ka da. Daw nga pagpamahog bla. Di galing kay ining babayan, wag inalungong, nahan sang dungan sa traffic enforcer. Ay kung mga ako ni, pagkakita ko no, pag pamahog mo kung pinakaon ko ning akon sa ning lisensya sa imo. Enrico, amo gima ako maunahan ka sang dungan mo, kasi hindi ka nakapaminsar mo. Di ba minsara? Tibisan pa, pila na kakwarta na hatag ya. Kung natawon tas picture ang bayi, gamay man ho. Bataon pa gani. Bataon pa? Susano kilang lagi din kwarta? Gutom lagi na ako. Saling ni sir, ikaw na lang. No? Kaya ano ni, kakas na ni? Actually, kay Enrico, not directly way pamangging kakas kay Feverick. Sa process ng TTM, may due process man sila mo. Pasabton pa? Oo, pasabton pa, i-investigate pa. Pero kung since ka may pasakaan siya sang kaso kay Enrico, makapakatubang siya sang criminal liability sa kapulisan. Plus pa nga since kung mapamatudaan na, makakasman siya kay Enrico, automatic, why na sang ano pang investigation kay Enrico. Hindi ka mag-imo istorya, yung babae, nga mo ninatabo, batok sa iya. Kaya kung kaysa, ang imo sini nga kaluoy, kung sakit ano traffic enforcer, ga inulan, kapal tiyaras tunga dalan, no? Kaluoy ang mga traffic enforcer, kanon mo pa, pasibangdan mo pa kagpatok-patuan ng mga traffic enforcer, tanga, silang kabulig sa pagdeliher sa talagang sa trapikota. May kaluoy ka mo. Hindi man nagulong mag-imo istorya nagreklamo kay 5 Jen. Actually, kay 5 Enrico, ginainganyo pagani no, ni Sir Garbanzos ang mga motorista nga naka-experience ang pangilkil bala kay 5 Enrico. Nga kung may mga amuning instances, i-document mo, videohan mo, picturean mo, o kung your statement alone kay 5 Enrico, valid na. Kaya syempre, hindi ka man niya magreklamo kung wala mo na experience, especially if involved na sang dako nga kwarta. Ama na nga, gilayon nga i-report sa amon nga opisina, agud nga maksyonan gilayon kag mapatawag ining enforcer kay 5 Enrico. Ako kagi ko dakop sa Maduman. Why man ko may ginpasakaan sang kaso nga na-settle ganito Martes nga adlaw kay 5 Jen. Kandakpan ko da sa may kuan Manduryaw. Ipagambal ko ng violation sa munisero. Kay why ko dalungong nga kung magliko ka sa right lane, halin ka sa right, may araklit ang gamay nga kuan nga traffic lights, no, nga mapundo ka kay abi kuya kon right lane kaya kung makadto ka sa right, pwede ya bisan naka-stop this piak. Ti sila mapundo gali. Tiwa ko ay ko reklamo hata ko rin nangakon nga lisensya, no? Ti san ko siro okay lisensya ko nakapihon man lang na. Why man nagambal abi nga kun ano kay hindi makong pasitol. Bayad dago to sa babaw. Ti magabot ko gani siya. Ay,
Nadakpan ka, oh. Sino ko may violation mo? What kwandiga, hambali nga pudiluso ta? Bayad na kay may violation ta? Siling kay nag-explicar man ko, ay siling ko sir, kung makitaan, galing nga may traffic lights na, kay usually, kung mag-right turn kaya, kung ara ka sa right lane, nga magkadto ka sa right, abi ka dudiritso na na. Okay, imo kay may gamay galit nga light sa pihak. Oo, isa ka man sa nabiktima ti last time to. Oo, pag nakop ko, padulugan niya ko ti dulog kay hatag ko lisensya ko. Sir, okay ah. Ti way man na yung nagabalabi ko na no, bayad kita ya. Pag-abot ka nito sa opisina, sa indakpan ka. Sa tanig istorya lang, sila ko sir may violation ta. Mahuya man ta nga mag-komentar, dili kag magpropangakig sa makangay. Sini, nga bulaton taman. Daw kabudlay mag-K5 Jen. Itaya ko na nung insakto, kung may violation kita, ti ibayad ta eh. Ibayad man ta, kay ginisplika di man bayad. Pero iniya sobra-sobra na giniya. Grabe nga kapila na kabeses, kalabo 29,000 ang pag-settle. Ibinayad mo lang to sa abogado, sabtong na skurte Tini, laban kakasa ni Guru Buwas o Rabal mo, pamatian tama ang side sa ni K5 Jen? Actually, mo giti K5 Enrico, no, tinguha naton ako may mapa-interview siya or makuha man ni ka K5 aron. Kay we believe yara na sa paghinakop sang Iloilo City Police Station 2 ka K5 Enrico mo ti. According to Sir Garbanzos man, this will serve as a leksyon man sa iban pang mga traffic enforcer nga may plano nga mag-ubra sang hindi man nami ibla ka K5 Enrico or illegal kay madakpan gidya ka K5 Enrico. So better nga kung gusto mo or gusto mo magtinera sa obra mo, hindi ka magtinonto ka K5 Rick. Sige, salamat kay K5 Jen. Sige ka K5 Rick, ini nga balita ang gadulong sa inyo sa DTX Coffee Mix. Nakakape ka na, naka-detox ka pa. Report nagikan sa Iloilo City. Inis ka K5, Jenny Kauyunan para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko. Kagalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Grabe ba, hindi pa kontento? Hindi, amo na naagom yung mga K5. Ang oras, alas 5:52, hindi ka oras sa dulong sa inyo sang Cebu Pacific. This time check is brought to you by Cebu Pacific. Fly tabay again and again with Cebu Pacific. Ang dugal sa mga information, mga balita ka mga batayan sa pagpalagad sa K5 Night Watch, support K5 June Aluhado Kapulot. Patayo ng pagmonitor diri now sa aton sa ring istasyon. Ang kampiyong istasyon ng K5 News FM Iloilo kay kung mo ang madakpan nga nagalanog dira. Automatic daw kamo sa isa ka box ang Klinika Ditex Coffee Mix. Sa okay ka may kape ka. Ka makapasakop sa aton sa ring promo ang K5 dakop ka ilogo mo promo mga ka K5. While tiyempo sa pagpalagad, kita naman kita buwas, alas 4:30 tutob alas 6 hapon. Pero pasinsag ni tanan nga, hindi ko mabasa nagmensahe Sir Tristan Wyatt Gulay, kay Ma'am Shane rin na tagap o kanya, kay Ma'am Maricel Balor Casiple, kay Ma'am Josephine Florindo Diaz, kay Ma'am Winifrida Sarmiento, kay Ma'am Anging Pan. Sa ngalagamang sa singa puwersa sa K5 News FM Iloilo, sa amon singa President kag CEO Doc Ramil Itang Uy, sa amon sininga Area Manager kag K5 Ray Espeja Umalay. Ako naman yung lagad, ang inyo ka K5 Enrico Tupas Surita Jr. para sa kampyon nga balita serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo K5 News FM. K5 News